Sa number 8, padayon karon ang upgrading sa mga provincial hospitals diri sa Negros Occidental. Gisiling ni Provincial Administrator Ray Franco Diaz nga nagapungkuman bilang head sa Hospital Operation Services ang Provincial Health Office nga magluwas sa nagapadayon nga pressure spraying sa Cadiz District Hospital. Ginapaabot ang pag-award sa contractor sa pag-renovate sa ikatatlo kag ikaapat nga panalgan sa ospital. Lakip ng electrical kag plumbing, mga 14 million pesos ang pondo para diri. Ang Hinubaan District Hospital magabaton sang 385 kVA silent type generator set para sa operational requirement city. Ang Teresita Lopez Zalandoni Provincial Hospital naman sa Silay City ang nakabaton sang dugang nga mga equipment nga nagalakip sang 750 kVA silent type generator gagikan sa Hinubaan District Hospital, mga beds and cribs para sa pediatric ward and pediatric intensive care unit sang bag-o nga SEMRID, kasubong man ang autoclave kag medical refrigerators. Gisiling Diaz nga nalakip sa pila ka mga key reforms ang digital integration, upgraded nga diagnostic equipment kag mas barasig nga emergency response. Sa karon nagapaydalom sa training ang mga 60 ka mga responders para sa EMT. Then sige kita sa Cadiz, of course, ang fasad na puti na liwat. No, sige kita to pressure spraying and ang aton nga purchase request for the renovation of the third and fourth floor sa Cadiz District Hospital. Napirmahan na sa aton pinalangga ang Governor Bong Lacson, and it's going to be pretty soon awarded to a contractor para mausatan naman diwat ang third and fourth floor. Pero in the meantime, kay ang aton nga commando team ara man ang materials, sige na ta kayo sa aton nga mga windows, no, so that when the contractor starts the construction, which will take more than pila pa na ka weeks, no, until ma-award ta, hindi na masige basa, no, hindi masudlan sa ulan ang aton nga third and fourth floor sa Cadiz, no. Ilan ang budget? It's about 14 million ang budget for renovating electrical, plumbing, why na ta nag-tiles liwat, no.